Tugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante matinlo kag masami ini nga
nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian di Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang
Protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch kag sa pagtangla sa Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Paradyo Bombo! Kag sa aton New Year countdown, mga kabyanan, 3 na lang kadlaw kag New Year na. So in other words, 3 days more to go before the big celebration sang New Year. Philippine Standard Time, 6 minutos ang nabilin ka mga kita sa tagnang alas 12. Welcome sa palatuntunan bumbuanay sa Onto. Pizza 29 kita sa bulan sang Disyembre 2022. 29. Ano ganiyang adlaw ang Innocents Day gani? 28 no, kaghapon no. Daw ay nag-uso ang inintuan. Kundi isang una daw ginainto tong mga mga kilala. Ta subong daw ay daw nakalimtan. daw sa skuhanay bla pero actually hindi na amo na ang Innocents Day.
No? Lain na yung Innocents Day. Anyway, pizza 29 na kita sa bulan sa Disyembre 2022. Wibis karon nga Wibis edisyon sa ato na pagpangalagad, magadulong na magkita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Pag-updan kita sa ato ng mga Bombo reporters kag ato nga mga correspondents nga na-assign karon sila tag sa mga areas of responsibility. Welcome nato mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa ato mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa, makita kang mabatian kita pagi sa Facebook Live kag subong man YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon mga dalagko nga mga balita, una kita sa balita lokal, biyahe sa mga seaports. Matawhay sa matawhay no sa nagilapit nga bag-ong tuig. City Administrator nagpahayag nga maga-overtime ang Treasurer's Office agud masweldohan ang tanan nga mga GOs ang job orders sa syudad sa Bacolod. At tulad niyang mga GO nga may mga appointment samtang probinsya sa Negros Occidental yara sa blue alert status sa siring palabuton nga pagbulag sa tuig. Sa balita nasyonal, Commission on Human Rights nagpayag nga pagpaimbestigaran nila ang mga drug-related death sa idalom sang Marcos administration. Daw kadyo tayo man niya ang mga drug-related death sa Marcos administration ang damo to yan nagligad sa Duterte administration. Sa balita international, Estados Unidos nagpahayag o kung magapatuman sang COVID-19 restrictions sa mga Chinese tourist, no, mga turista nga gikan sa China, may ara sang restriction, COVID-19 restriction dito mga kabiyanan sa Estados Unidos. Amni ato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni pangalagad karon sa pang Webis edisyon sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. Kag samtang sa piyagabahin mangin upod natong karon sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto ang aton acting governor kay si Governor Eugenio Bong Lacson nag-leave no. Kag sa iyang pag-leave mga kabyanan ginabilin niya si Vice Governor Ferrer nga mo ang ma-acting anay governor sa probinsya sa Negros Occidental. Ti mangin kaupo naton siya karon kay balo naton ang alert status sang probinsya. Although nga ti kagapon nagpahayag ini siya nga ipaidalom kita sa blue alert ang probinsya sang Negros Occidental sa sining mga nabilin nga mga inadlaw sang tuig 2022 tubtob sa una nga mga inadlaw sa tuig 2023. Kag tiyan mo na no ang aton nga pag-istoryahan man karon diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udto. Ang syudad sa Bacolod kun nga kuno nga ang ipanghatag nga sa mga job order casuals mga kabyanan 25 kilos nga bugas inibangod daw ay na kuno sa may nabilin nga kwarta ang way kuno pundo ang syudad. Pero daw ka kwan man ambot kung way nagit si may nabilin kaya ang probinsya iya ang ipanghatag sa mga casual employees amo na may hindi magsubra sa 5,000 pesos kag hindi man magnubo sa 2,000 pesos depende sa kalawigon na sa nangin serbisyo kay base may araman mga casual employees nga pila pa man lang kabulan nga nagserbisyo ti kinahanglan ang sumada sa ila pagabatunon magasanto sa kun ano kalawig ang ila nga serbisyo. No ti sa probinsya may araya nagakaygo nga pundo. That's why nga magkabaton gid ang mga job order casuals mga job order kagang makabaton ini sila sang amount nga amo na not more than 5,000 and not less than 2,000 pesos. Aside sang napanghatag na nila yung bugas to nakapanghatag na to sila sa nagligat sang bugas. Wala labot sina may ara pagid nga cash nga pagabatunon.
So ang syudad sa Bacolod tiway na kuno sang pundo pero do may pagkaintindi ko hindi lang gid ko familiar. Do may ara na sang surplus mo ang kada syudad. Every year may ara na sa sang surplus. No dapat by December 30 madeklarar na siyang surplus. Kaya pwede para magamit din na siya nga himuon nga o kung magamit na siya para sa pagatag sang sining gratuity pay sa mga casual employees. Tidaway pa man ano way gid sang imposible sa pila ka mga pagpangusisa naton do ka imposible kuno sa ka syudad nga wala gid sang may surplus no sa ila sa diyang budget nga 20% nga budget sa whole year. Dapat may aragi kuno sang surplus ina siya hindi matabo nga wala sang surplus. So istoryahan nato na karon. Sa ato nga pagbalik banwa, mangingkaw po nato ng Bumbo News Center para sa ato nga Bumbo Network News. Standby. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Magandang tanghali Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition, Disyembre 29 na 2022 araw ng Huwebes. 3 days to go bago ang araw ng bagong taon. At sa ating mga headline, bilang ng mga nasawi sa Visayas at Mindanao flooding, lumobo pa sa mahigit 30 katao. Mahigit 500 Bucor officers nanumpa ngayong araw sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa. At mahigit 3 milyon naman nakapagparehistro na raw sa SIM card registration process na italaya ng National Telecommunications Commission. At itong China nakahandang tulungan ang mga biktima ng malawakang pagbaha sa Mindanao. Sa international news, pakikisimpatya bumuhos ngayon matapos nga ang panawagan na panalangin nitong si Pope Francis ukol naman sa lumalalang kondisyon ni Pope Emeritus Benedict XVI. Dating Philippine Sports Commission Chairman Noli Ayala, pinasalamatan si Pangulong Marcos kahit siya ay pinalitan na sa pwesto. At sa NBA, National Basketball Association, ang Miami Heat na itala ang kanilang ika-18 panalo matapos na talunin ng Los Angeles Lakers. Ang Brooklyn Nets ay lumamang ng 1 punto laban dito sa Atlanta Hawks. At ngayon sa ating mga detalye. Tumaas pa mga kabombo ang bilang ng mga naitalang nasawi at ito ay umakyat na sa 32 dahil pa rin sa epekto ng pag-ulan na dala ng shear line sa Visayas at Mindanao mula pa noong Christmas weekend. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, sa ulat ng ahensya, 18 naitalang nasawi sa Northern Mindanao, 6 sa Bicol Region, 4 naman sa Zamboanga, 3 sa Eastern Visayas at 1 sa Caraga Region. Kaugnay niyan, 7 lamang ang naiulat na nasawi na nakumpirma doon sa mga pangunahing lugar at sumailalim sa validation. Ngunit kinakailangan pa na magkaroon ng verifikasyon sa iba pang data doon sa iba pang mga naitalang nasawi. Iniulat din ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ang 24 na nawawalang tao na tig-11. Diyan ho ay naitala sa Bicol Region. Meron din ho mga kabombo sa Eastern Visayas at meron din naman sa Zamboanga at sa parte ng iba pang lugar dyan sa Northern Mindanao. Dagdag pa rito, inihayag din ng konseho na hindi bababa
sa 11 katao ang naiulat na nasugatan. Una nga rito ay nakapagbahagi na ng aabot sa 50 million pesos na tulong ang National Disaster Risk Reduction and Management Council para naman sa mga biktima na nasalanta ng malawakang pagbaha. Samantala, itong mga kabombo, yung Bureau of Corrections, meron silang bagong 500 Bureau of Corrections officer. Ano kaya ang mga direktiba rito ng pinuno ng Bureau of Corrections? May pag-uulat si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Dennis, Bombo Alaysa, nanumpa na ang nasa 533 ng mga bagong officers ng Bureau of Corrections ngayong araw. Diyan yan sa New Bilibid Prison sa bahagi ng Muntinlupa. Ito na ang ikalawang batch ng mga bagong corrections officers na na-hire sa taong ito sa ilalim ng panunungkulan ni Bucor Acting Director General Gregorio Katapang Jr. Ang naturang oath-taking ay pinangunahan din ng mismo ni Katapang kung saan tinawag niya pa ang mga ito na bagong dugo ng Bureau of Corrections. Kasabayan ng pagbibiro na gusto umano niyang turukan ang mga ito ng anti-corruption vaccines upang hindi masundan pa ang iba't ibang mga insidenteng nangyari noon sa loob ng nasabing Bureau na kinasasangkutan pa ng ilang opisyal nito na dawit sa ilang mga tiwali at iligal na gawain. Dito ay mahigpit ang kaniyang naging paalala sa mga bagong tauhan ng ahensya na huwag maging korap at huwag na kumurap sa pagbabantay sa mga bilanggo at din sa anumang uri ng tukso upang hindi mawala ang mga ito sa tamang landas. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Bucor Acting Director General Gregorio Katapang Jr. Injection na namin kayo ng anti-corruption vaccine. Pero mangyayari yan kung i-calculating sa values nyo, puso, damdamin at pag-iisip. Injection na namin kayo ng anti-corruption vaccine. Pero Bombo Marlene? Yan ang bahagi ng pahayag ni Bureau of Corrections Acting Director General Gregorio Katapang Jr. Kabilang sa 533 ng mga newly hired Bucor Correction Officers ay ang nasa 329 na mga kababaihan at 204 na mga kalalakihan. Malaking bilang dito ay pang mga criminologist at licensed teachers, habang ang nasa 289 na katao naman ang nakatakdang ma-assign sa New Bilibid Prison. Okay, Bombo Para Marlene. sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Okay, Bombo Marlene, ano ito? Saklaw na rin ba yung iba pang penal colony na pinamamahalaan ng Bureau of Corrections dito sa Limandaan na ito? O iba pa yung para sa Visayas at Mindanao, Bombo Marlene? Saklaw na yan, Bombo Dennis, yung ibang mga penal colonies. Actually, ito nga ang ginanap na oath-taking ngayon ay isinagawa rin via Zoom para makasama na rin, makasabay na rin ang ibang mga bagong correction officers ng nasabing bureau mula sa iba't ibang panig ng bansa, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat si Bombo Marlene Padiernos. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, oras natin 6 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa mga karagdagang balita, humigit kumulang 3.3 milyong SIM card ang nai-enroll na sa kasalukuyan, kaugnay pa rin ng mandatory na pagpapatala nito. Ayon ho yan sa ulat ng National Telecommunications Commission. Noong una ay nahirapan ang mga cellphone users na maiparehistro ang kanilang SIM cards, lalo na doon sa mga registration portal na ibinigay ng malalaking network companies dahil nagkakaroon ng matinding traffic o nagkakaroon ho ng pagbigat ng mga gumagamit doon ho sa portal. Kaya naman ay inatasan ng National Telecommunications Commission ang mga networks na magsumite ng kanilang araw-araw na ulat para na rin sa loob huyan ng 7 araw simula ho nung Miyerkules sa anumang insidente huyan ng hindi makumpleto na pagpaparehistro at iba pang mga usapin. Asahan na ng naturang ahensya na imomonitor umano sila, kaya't mismo ang Department of Information and Telecommunication and Communication Technology ang may direktiba ho dito upang matuntun kung ano yung mga suliranin na kinakaharap at ito ay matugunan na sinasabi nga nitong itinuturing na test registration period kung saan ho ay inaasahan na aayusin naman ng mga telco ang naturang proseso ng pagpapatala. Ang SIM Registration Act ay kabilang sa mga batas
na tinukoy ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang mga prioridad ng kanyang administrasyon at mabilis na inaprubahan naman ng Kongreso na nangangahulugan na ito ay ngayon kinakailangan ng ipatupad dahil ganap na ng batas lalo't ang karamihan ay mga kaalyado naman ng gobyerno kaya't mabilis na naipasa ang naturang panukalang batas. Sa karagdagan pang mga balita, mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay humihikayat sa lahat ng mga cellphone subscribers na iparehistro ang kanilang SIM card ngayong umpisa na ang Subscriber Identity Module o SIM Card Registration Act. Sa isang pahayag ng punong ehekutibo, nagpaalala ito na mayroong hanggang 6 na buwan para makatugon sa itinatakda ng batas na mairehistro ang SIM card ng bawat isa. Ito anya ang itinakda ng batas kaya ang panawagan ng Pangulo ay i-register ng bawat subscriber ang kanilang SIM sa mga official links ng telecommunication companies at dagdag pa ng Pangulo ni Pangulong Marcos na kung may reklamo o anumang katanungan ay maaaring tumawag sa hotline na 1326. Kaugnay nito mga kabombo at ka-Star Nation, una nang inamin ng Department of Information and Communications Technology na maaaring magkaroon ng ilang mga problema sa unang 2 linggo ng SIM registration, bagamat nangako ang mga telecommunication companies na patuloy nilang pagbubutihin ang kanilang mga proseso. Ayon kay Information and Communications Undersecretary Ana May Lamentillo, magsisilbing test registration ang unang 2 linggo pero valid pa rin ito kahit pa magkaroon ng mga konting aberya. Samantala, ang National Telecommunications Commission, mga kabombo, mga ka-Star Nation at yung mga kumpanya ng yung tinuturing na Giant Telco ay kinalampag ho at yan ay para i-upgrade ang kanilang sistema para ma-accommodate ng maayos yung mga nagpapatala dito sa SIM card registration. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Annalise Soberano. Dapat nang mag-double time ang National Telecommunications Commission at mga telecommunications company para mapabilis ang kanilang sistema dahil sa napakaraming makababayan natin na nais na mag-register. Ito ang panawagan ni Kabayan Party List Congressman Ron Salo na ang apelan niya matapos mag-trending sa social media ang mga reklamo dahil sa pahirapan sa pagpaparehistro ng SIM. Batay kasi sa mga report, nag-crash ang registration system ng mga telecommunications companies at hindi na-accommodate ang dagsa ng mga gustong magparehistro. Epektibo kasi nung isang araw ang Republic Act na 11934 o ang SIM Registration Law. Pinuri naman ni Representative Salo ang mga kababayan na gustong makasunod sa isinasaad na batas bagamat may 180 days period o hanggang April pa para makasunod sa SIM registration. Kaya apela ni Representative Salo sa National Telecommunications Company at mga telecommunications companies na patuloy na i-improve ang kanilang sistema para maging madali sa ating mga kababayan na makapag-register sa kanilang mga SIM card. Dagdag pa ni Congressman Salo, pwede ring ikonsidera na palawigin ang 180-day registration period kung kinakailangan, lalo na kung patuloy na nagkakaaberya ang sistema ng mga telecommunications company. Samantala, sinimulan na ring talakayin ng House Committee on Overseas Workers Affairs ang panukalang expanding the use of legal assistance fund para sa mga overseas Filipino workers. Ayon kay Congressman Salo, mahalaga na magkaroon ng pondo para tulungan ang ating mga kababayan na OFW na nangangailangan ng legal na tulong. Pakinggan natin ang pahayag ni Kabayan Party List Representative Ron Salo. Republic Act 8042 has been retained by the Department of Foreign Affairs to continue providing legal assistance to other overseas Filipinos. So we will be hearing from the DFA as well as DMW and other stakeholders here for your comments. And hopefully, we can clarify these matters and hope to approve the same. We note that this proposed measure was actually approved by the committee in the previous Congress, so probably we can already approve this measure and let the two agencies iron out later on the implementation guidelines and implementing rules and regulations. Second is the deliberation to House bills which aim to redefine the crime legal recruitment committed by a syndicate. These are House Bill 360 by Representative Wendell Tulfo and Vice Chair Jocelyn Tulfo and House Bill 4940 by Representative Gus Tambunting. Both of these bills have similar provisions and they seek to amend pertinent provisions of the Labor Code of the Philippines and Republic Act 8042 on illegal recruitment committed by a syndicate.
by reducing the number of perpetrators from 3 to 2 persons. So we'll be hearing also from the Department of Justice for your comments as well as Ang pahayag ni Kabayan Party List Representative Ron Salo. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, nakahanda umunong tumulong ang China sa ating mga kababayan na biktima ng malawakang pagbaha sa Mindanao noong mismong araw ng Pasko, Disyembre 25. Sa isang statement, nagpaabot si Chinese Ambassador to the Philippines, Wang Silian, ng pakikisimpatya sa mga biktima ng naturang trahedya sa southern region ng Pilipinas na nag-iwan ng maraming katao na nasawi. Nanindigan din ng China sa pagtulong sa Pilipinas na tinawag nitong mabuting kapitbahay, relative at partner sa mga ganitong kalamidad. Umasa din ng Chinese envoy na makabangon ang lahat ng mga apektado nating mga kababayan at muling maitayo ang kanilang mga bahay na nasira dahil sa malawakang pagbaha. Sa mga karagdagan pang balita, kumustahin natin mga kabombo kung ano na yung mga nagtaas sa presyo. At yan ay lalo na yung mga pangunahing binibili pagka may malalaking okasyon. Subukan ho natin itong buko. Lalo't nang gagaling ito sa labas ng Metro Manila. Alamin natin ang ulat ni Bombo JC Galvez. Bagyang tumaas na nga ang presyo ng buko sa ilang pamilihan sa Metro Manila, lalo na't 2 araw na lang ay sasapit na ang panibagong taon sa bansa. Sa panayam ng Bombo Radyo sa ilang mga nagtitinda, sa 30 at bisperas pa raw talaga nagbibilihan ng kanilang mga suki, kaya naman ngayon ay medyo kakaunti pa ang pumupunta sa kanilang mga pwesto. Ayon kay Nanay Ising Calpe, mahigit 10 taon nang nagtitinda ng buko dito sa lungsod ng Pasay, tumataas na raw ang presyo ng kanilang buko kada piraso. Sa ngayon kasi ang presyo ng buko sa kanilang store ay 40 pesos ang isa. Sa mga susunod na araw, aniya posible raw na pumalo sa 50 pesos ang presyo nito sa oras na magtaas na rin ang kuha nila sa kanilang supplier. Samantala sa payag naman ni Ate Sol Takasin, 10 taon ng distributor ng buko na mula pa sa lalawigan ng Laguna, ibinibigay daw nila ng wholesale sa kanilang mga suki ang buko ng 20 pesos at kung retail naman daw ay 30 pesos ang isa. Pakinggan natin ang magkasunurang tinig ni Nanay Ising Calpe at Sol Takasin sa panayam ng Bombo Radio. So ngayon, tumataas na siya tapos hindi pa namin alam kung kasi bukas may deliver pa kami, hindi pa namin alam dun sa supplier kung mag-i-increase pa siya. Ngayon is 40 pesos ang isa. Hindi pa namin sure kung magiging 50 siya, hindi pa namin alam. Kasi depende sa supplier. Pag nagtaas sila, nagtataas din kami. Umaabot siya ng 50 pesos, mga 10 pesos. Oo, yun na yung pinaka-maximum niya, 50 pesos. So yung ngayon, kasi nga season, medyo mabilis siya. Oo, mabilis siya ngayon kasi season talaga. 31 hanggang 31. Wala na, matumal na siya. Konti lang yung stock, hindi na kagaya ngayon na marami yung kinukuha namin in-order kasi season nga. Pero pag hindi season, konti lang, halos kalahati. Ayun, gagawin buko salad, ginagawa. Mostly buko salad talaga pag ganitong may season. Tapos pag hindi naman season, yung iba, pang personal use, kinakain nila yung buko yun. Ganun ang ginagawa. Alisa ngayon, nagre-range ang buko namin sa wholesale ng mga, binibigay namin sa mga bodega, saka sa mga magkakariton, binibigay namin siya ng 20 pesos. Tapos pag naman nire-retail namin siya, kami mismo magtitinda, binibigay naman namin sa mga suki namin ng 30 pesos. Yun. Pero bukas, magtataas siya na ng 35. Siguro hanggang New Year na yon. Yung sa ngayon, medyo kukunti pa yung mga namimili. Pero bukas, sinaasahan namin na dadami na yung mga mamimili hanggang sa sumapit na yung bago mag-New Year. Kami mismo yung kumukuha sa Laguna ng mga buko. Tapos kami yung nagluluwas mismo dito sa Maynila. Pagsapit ng bagong taon ayon sa mga retailers at distributors, asahan ang pagbaba ng presyo ng buko dahil tapos na ang peak nito at wala ng okasyon. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, itong Metropolitan Manila Development Authority handa na sa inaasahang mabigat na daloy ng trapiko matapos ang holiday. Alamin natin ng buong detalye ng report na yan mula sa Star FM Manila.
Asahan na ang mabigat na daloy ng trapiko sa Enero 3 matapos ang holiday season sa Metro Manila. Bunsod nito ay naganda na ng maaga ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA sa dagsa ng mga sasakyan sa pagbabalik operasyon ng mga opisina at paaralan kasunod ng long holiday weekend. Sinabi ni MMDA Deputy Chairperson Frisco San Juan Jr. na nakikipag-ugnayan na sila sa Department of Transportation, Department of Public Works and Highways at bus companies upang planuhin ang maayos na daloy ng trapiko. Ginagawaan ng mga hakbangin upang maibsan ang perwisyo ng ating mga commuters sa lansangan. At yan po ay isang malaking challenge po dahilan sa unang-una, dumami na po ang mga sasakyan na dumadaloy sa ating main thoroughfare, lalo na sa EDSA, na lampas na po doon sa pre-pandemic levels. Umabot na po tayo ng 420 plus. Minsan ay umabot pa ng 430. Pero sa kabila noon ay atin pong napadaloy ang trapiko ng mas mabilis pa rin kaysa doon sa mga nakaraang taon ng pre-pandemic level. Si MMDA Deputy Chairperson Frisco San Juan Jr. matatandaan na lumampas na ang bilang ng mga sasakyan na dumaraan sa EDSA ngayong last quarter ng taon kumpara sa panahon bago pa ang pandemya. Iyan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila para sa Bombo Network News. Nagulat Star DJ Antonio Lambada para sa Basang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. Ngayong nalalapit mga kabombo ang ating pagsalubong sa bagong taon ay kami huy nag-aanyaya na ngayon pa lamang ng, para sa ating mga taga-subaybay sapagkat maghahandog po kami ng espesyal na pagtatanghal ukol ho dito sa pagbabalik tanaw sa mga malalaking pangyayari ngayong 2022 sa ating year-end report. Ayan ho ay isasayin papawid ho natin sa 2 ng Enero ng taong kasalukuyan. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, marami pa tayong mga balita susunod na. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Bombo International News. Sa ating international news, nakiisa ang mga kardinal sa iba't ibang dako ng mundo sa taimtim na pagdarasal kasunod ng apela ni Pope Francis sa paggaling ni dating Pope Benedict XVI. Una nang inihayag ni Pope Francis na malubha ang iniindang sakit ni Pope Emeritus Benedict dala na rin ng kanyang edad na 95 years old. Ayon sa Vatican, lumala pa ang kalusugan ng dating Santo Papa sa nakalipas na mga oras. Matatandaan na noong Pebrero ng taong 2013, ginulat ng dating Santo Papa ang simbahang Katoliko sa buong mundo matapos na magpasyang bumaba ito sa pwesto halos 8 taon mula nang mapili bilang Santo Papa. Narito at pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Pope Francis. I'd like to ask all of you for a special prayer for Emeritus Pope Benedict, who in silence is sustaining the Church. I remind you that he is very sick. Let's ask the Lord to comfort him and sustain him in this testimony of love to the Church to the very. Sa iba pang international news, inanunsyo ng United States at Italy ang mandatoryong COVID-19 test para sa mga manlalakbay mula sa China dahil ang muling pagdami ng mga kaso ng virus ay isang malaking alalahanin na dapat naman na muling na kapag kumalat ay isang malaking alalahanin sa ating mundo. Ang mga ospital at krematorium sa buong China ay patuloy na nalulula sa paglobo ng mga kaso ng COVID. Ito ay labis na naapektuhan ng mga matatanda at mga comorbidities. Kaugnay niyan mga kabombo at ka-Star Nation, ang winter surge ay nauuna sa mga holiday sa susunod na buwan sa Lunar New Year.
kung saan daang-daan o milyong mga tao ang inaasahang maglalakbay sa kanilang mga bayang kinagisnan upang muling makasama ang mga kanilang mahal sa buhay. Sa pagbanggit ng pangangailangang protektahan ang kalusugan ng mga Amerikano, inihayag ng US Centers for Disease Control and Prevention na mula Enero 5, ang lahat ng mga manlalakbay sa himpapawid na nagmula sa China ay kailangang magbigay ng bagong negatibong COVID-19 test result sa mga airline bago sila umalis at makalipad. Samantala, mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung pagbili ng mga basic goods ay pahirapan naman matapos ang pananalasan ng winter storm doon sa Amerika. May ulat naman dyan ng Star FM Cebu. Pahirapan ang pagbili ng mga pangunahing pangangailangan matapos itong nagkaubusan gaya ng canned goods at tubig kasunod ng pananalasa ng winter storm sa US. Ito ang ibinunyag ni Rex Alba mula sa estado ng Ohio sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu. Paglalarawan pa nito na kapag mananatili ka sa labas ng bahay ng hanggang 30 minuto ay magkakaroon ka ng frostbites. Sinabi pa ni Alba na may mga lugar na nawala ng kuryente at pahirapan din ang pagmamaneho ng sasakyan dahil sa madulas na kalsada. Dagdag pa nito na karamihan sa mga nasawi ay yung homeless population, lalong-lalo na sa estado ng Tennessee at Buffalo, New York na may mga maraming naitala dahil nagkaroon pa ito ng secondary wave ng winter storm. May mga portable heaters naman na nabibili, which is really powerful. Kaya nga lang, yung mga homeless, for some reason may mga shelters naman sila, pero siguro yung iba, lumalabas pa rin, kaya yan yung cause ng death toll na tumaas. Maliban pa, apektado din umano ang ilang mga Pinoy na naninirahan sa New York pero wala naman ito na balitang kabilang sa nasawi na mga kakilala nito. Inihayag pa ng Buholano na tanging magagawa ng pamahalaan doon ay tugunan ang kanilang pangunahing pangangailangan ng mga residente dahil pahirapan din ang manggagawa doon mula nang nagsimula ang pandemya. Halimbawa, if you need yung mag-ayos ng mga furnace mo, pahirapan din. Dito ngayon sa US, iba na eh. I mean, since pandemic, talagang ang manpower mahirap kahit sa mapa-grocery, mapa-restaurant, lalo na sa mga skilled needs sa pag-ayos ng mga kuryente, mga furnace nyo, pahirapan ang tao. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Kevin Stone nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Sa National Basketball Association, ang Miami Heat na itala ang kanilang ika-18 panalo matapos na talunan ng Los Angeles Lakers sa kanilang paghaharap at iba pang mga laro dyan sa National Basketball Association. Alamin natin sa ulat ni Bombo Victor Liantino. Naitala nga ng Miami Heat ang kanilang ika-18 panalo matapos nilang ipahiya ang katunggali nitong Los Angeles Lakers sa score na 112-28 na ginanap sa FTX Arena sa Miami Heat, Florida. Pinangunahan ni Jimmy Butler ang Heat matapos itong makapagtala ng kabuang score na 27 points at 6 steal habang nasayang naman ang diskarte ng star player na si LeBron James para sa Lakers na umabot sana sa 27 points, 9 rebounds at 6 assists. Nagibabaw naman ang Miami Heat sa una hanggang third quarter ng game at nakuha naman ng Lakers ang ika-4 na quarter. Sa kasalukuyan ng standings para sa Eastern Conference ng National Basketball Association ay nasa ika-6 na pwesto pa rin ang Miami Heat habang ang Los Angeles naman ay nasa 13 pwesto sa Western Conference. Sa ibang game naman ay nabigyong ipanalo ng Atlanta Hawks ang laban nito kontra sa katunggaling Brooklyn Nets sa score na 108-107 na ginanap sa State Farm Arena. Nagpakitang gilas ang star player ng Nets na si Kevin Durant at nakapag-ambag ito ng 26 points, 16 rebounds at 8 assists habang hindi naman umubra ang diskarte ni DeJounte Murray at nakapagtalasa na ito ng 24 points, 9 rebounds at 8 assists para sa Hawks. Sa uling minuto ng laro ay pinilit humabol ng Hawks ngunit nabigo itong basagin ng matibay na depensa ng Brooklyn Nets. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pang mga ulat, ang Pinay top rank squash player naman ay nakapag-uwi raw ng mga medalya para sa ating bansa para sa 2022 Southeast Asian Cup Squash Championship na ginanap po dun sa Malaysia, ganun din sa Singapore. May ulat dyan ng Star FM Baguio.
Ibinahagi ng Pinay top-rank squash player na si Jamaica Arevalo ang sunod nitong plano matapos makapag-uwi ng mga medalya sa mga linahukan nitong kompetisyon sa Malaysia at Singapore. Nakakuha ito ng isang ginto at isang silver medal sa women's individual at mixed jumbo doubles sa 2022 Southeast Asian Cup Squash Championships. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa Pinay squash player, nagpasalamat ito dahil nagkaroon na ng training court ang bansa para sa mga squash athletes at sinabi din nito ang mga naka-line up ng mga competitions sa susunod na taon. Sobrang happy po kasi first time ko po mag-gold sa SEACUP sa women's single po. Matagal ko na pong gusto mag-gold sa event na yan eh. Finally, after po 7th SEACUP, nakuha ako din po. Next year po, madami po kaming naka-line up po na competition po. Meron na po kaming sariling squash facility po namin, mag-host po kami ng mga ilang tournaments po. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa Pinay top-rank squash player na si Jamaica Arevalo. Maliban kay Arevalo, nag-uwi rin ng silver medal ang Kayod Pilipinas team na sina Robert Andrew at David Pilino sa men's jumbo doubles at Raymark Begronia at Lizette Reyes sa mixed jumbo doubles. Ang 2022 Southeast Asian Cup Squash Championships ay nilahukan ng mga bansang Brunei, Malaysia, Indonesia, Singapore, Philippines at Thailand. Iyan ang report mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Itong Hollywood singer-songwriter na si H.E.R. ay pinagdiwang ang holiday dito sa Pilipinas at American rock band na Celsin ay magpe-perform daw para sa mga Filipino fans sa susunod na taon. May ulat si Bombo Chill Emprido. Yes, mga kabombo at ka-Star Nation, ipinagdiwang ng singer-songwriter na si Her o Gabriela Sarmiento Wilson ang kanyang holiday dito sa Pilipinas. Ito ay para sa tagumpay ng singer sa mundo ng musika. Ibinahagi rin ng singer ang kanyang karanasan sa pagdiriwang ng Kapaskuhan dito sa bansa. At ayon sa international singer, masaya siyang nakasama ang ilang mga Pilipino at ang kanyang pamilya at open daw siya sa anumang collaboration at pagpe-perform dito sa bansa. Sa ngayon, ine-enjoy pa ng artist ang kanyang pagstay sa bansa maging ng mga pagkaing Pinoy. Samantala, inaabangan na ang performance ng American rock band na Celsin dito pa rin sa bansa. Matatandaan na nagsimula ang Celsin sa Orange County, California noong 2003 at naglabas ng 3 studio album at 8 single na kanta. Ang unang single ng grupo na Voices ay nakalista sa top 46 post-hardcore songs of the 2000s at ang pangalawang single na You're Not Alone ay nakalista sa top 10 essential emo power ballads sa Alternative Press naman. Inaabangan din ng kanilang mga fans ang pagdating sa bansa sa susunod na taon. Ayan muna ang latest update mga kabombo ka Star Nation para sa Entertainment News. Ito si Bombo Chill Emprido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Star Nation and kabombo, we all would like to reach you. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating New Year's Countdown, 3 days na lang po bago ang taong 2023. At yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News mula sa Bombo News Center para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! 33 minutos na nakaligad sa tagnang alas 12. Bago lang nyo naman yan ng Bombo News Center para sa ito na Bombo Network News. Sa ito na pagbalik, maging kaupo na natin si Vice Governor Jeffrey Ferrer, ang karon ng acting governor sa probinsya sa Negros Occidental. Pagkaligad lamang sa pinaka-importante nga mga panumdom. Standby! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha. Pabalik mga kabiyanan sa ito na pagpangalagad diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto, 43 minutos na nakaligad sa tagna alas 12. Kaupo na nato karon si Vice Governor Jeffrey Ferrer, nga mo karon na acting governor sa probinsya sang Negros Occidental. Vice Governor mayong Udto. Bumbo Daniel, mayong ugto man sa tanan niya sa kamatisimo programa.
Aha. Vice, Nag-upo ano karon ang alert status ang aton nga probinsya considering manog New Year do kanang activity kag ano ang aton nga mga preparation Vice? Well, ang ko ng pinamahan ko, we are on a blue alert status sa aton nga smear line and uplan iwas kaputok. So amo ginaano na it will start by tomorrow forward ko ni sa mga provincial PDRRMC. So ina daw usual man ang ginaobra Bombo Daniel para precaution sa aton nga mga kauturan about the simply lang din niya pang reminders na maghalong na lang kita. Not only ang aton pagid nga spared line, it's because nga mo na ginatawag nga amihan, sudden change of wind na kundi but may ara pagkikitang bagyo somewhere in Mindanao. So in the mga end of the year, these are the precautions and also these are the reminders, especially sa mga LGUs. So ano kalawig ning aton nga alert status Vice? So up to January 2. Starting today. Starting December 30 up to January 2. Starting December 30, no? Buwas. Okay, so ang aton yang provincial ako ng aton yang bisan pa ato siguro nga Negros Occidental Police Provincial Office daw may ara naman sila sa mga game plan para sa paghatag sang pagpatuman na bisang peace and order. Yes, ang pagpatuman sa peace and order not only sa province na may mga uplandra especially nga ang sa LGU man. So ara na sa aton na PNP kag sa aton nga mga AFP kung ano ang aton nga preparation especially sa peace and order. Okay. Pero mayo man Vice makahingagaw gid nga makabaton sa ilang gratuity pay ang mga casual employees nato yung mga job orders nga may magasto gid pag bulag sa tuig. Well, we already approved the gratuity pay sang Tuesday pag sesyon and then on process na ina para makabaton ang aton nga mga empleyado sang additional benefits. Okay. Ang gratuity pay para sa empleyado ta. So pero para mo sa Manila pang New Year. Subong pit sa 29 buwas wais ang trabaho makingagaw pariyahan. Hindi man na sila nga we'll have time for that. Makaintindi man kita nga basi kung mag-order dira karon ang aton niya sa accounting o sa cashier sige na yang aton niya pang katagay. Okay, ang importante may ara nga mabatunon Okay. Importante. May iban gani pag-approve. Hindi may iban nga kadlaw lang sa may pag-approve pa lang gani na kung huring nagkuha na advance. So amo nang gina-avoid naman. Ay amo gali. But sige nung galing nga bisan ma-delayed. Why man problema sa iban kay nakuhaan na gali. Balo ka naman ko ng tao may kilanlanon. So mangita man ang way nila. Intindihan ta na Bobo Daniel. But anyway, gina-discourage naman. Pero it's up to them. Ila man na iya benepisyo. Sila man na iya ang magabaton. Kag sila man na ang magabayad. Kung kuha nila advance. So we will leave that to the sa mga tao kung ano. But I hope nga kung in kaso, it's gonna be for emergency purposes. Okay, pero mayo man kay sa pag-anunsar sa nga Malacañang nga dapat tagaan sa gratuity pay, may nagakaigo pa man nga bilin nga pundo ang aton nga probinsya para dire? Well, may ara kita mo nag-allocate kita ng gratuity pay naton is worth 15 million plus sa aton job orders and contractuals. COS. Okay. So bali at least ang ilang mabaton is not more than 5,000 and not less than 2,000. Depende. Yes. Kay may mga na siya mo
gina-prorate man na kung let's say bago number of months ka nga ara ka serbisyo. Mm. Kay I di may see. ara man niya nga hindi ko sure ha po ba may ara gina November lang siya abi ang gina-approve ang contract niya. Di may level man na nga kung pila mabaton niya. So not less than 2,000 kung duha ka bulan sa service mo na. Okay, ining cash nga batong subong way pag inilabot to sang daw nagligad daw nakapanghatag man kamo bugas Vice. Well, ang bugas na iya na iya sa provincial nga ginahatag tagid man na iya. Well, pakay by Governor Bong Lacson siguro. Oo. Nga coming from the province nga ihatag na iya kung may bugas man na nga ipahatag pa sa mga tao. Oo. So it will not also follow nga kung ano ang pronouncement sang national o sa Malacanang. So mga tagin man kami ang bugas dira. Oo, okay ti guwa na iya sa alokar nga gratuity pay. Yeah, okay di man pwede nga kung wala kas bugas. Oo. So pangitaan ginaya nga kas kay hinambal sa presidente, kas kundi kas gid ang ihatag ta. Pwede man na bugas, pero kung wahay ka nagid cash. Pero daw hindi na matabo nga hindi ta kapanghatag nga ibugas ta. Aha. Kay Kailangan na mention ko lang ni Simbo kay ang syudad sa Bacolod tag 25 kilos nga bugas ang igapangatag sa mga job order casuals, no? Kag mga contract workers. So kay ang punto na diri nga daw ubos na gid kunong pundo kay daw the last remaining 6 months kuno nga napartinising nga pundo daw naubos kuno sa nagligad nga administration. But usually, kung every time there is a benefit, especially sa mga bonuses, wala may include ang mga kaswal. So that's why nga ang leadership kung gisaga pangita na sang way nga matagaan man sila. Especially nga kadamo-damo sang kaswal naton. So amo na nga ginahimo na bugas. Pero ang I'm talking about the permanent na mga JO ini di mga ni permanent ini gin-announce mismo sang presidente nga tagaan sila ma-include sila sa gratuity pay na 5,000. So yatag tagid niya as cash. Pero kung wala ini ang pronouncement sang presidente di as kita sa bugas ta. Di kita kapasubra. So hindi man na sila pwedeng cash, hindi mo man na sila pwede matagaan bonus nga 5 days. No, you cannot do that. Maigo na ang chief executive sang kung abi cash nga ihatag. So kung ini by goods, at least may ara kang account nga pasudlan nga ihatag mo sa let's say ini sila ang mga pamilya nila indigent na pwede naman mabutang na day. Nakilanlanon basta magtupa lang sa tao. Sino abi mareklamo sila? Okay. Pero hindi ba Vice daw sa una daw nakaagi ka man nga nakapamuno sa kasyudad. May aragi man tendency nga mawad-an sang pundo. Well, ako sang una, sang mayor kita, Oo. depende na sa imo nga savings. Amo na balang maghatag kita sa mga benefits, sa mga bonuses, may ara panada ang may ara panada nga line nga subject sa availability of funds. So, but hindi ka ka-declare sang funds, hindi ka ka-declare sang savings mo kung hindi magatapos ang tuig. So matapos may cut-off date man ina. Ang end of the year nga cut-off date sa mga pundo naton is December 30, noon time. So tikon ikaw ang mayor, pwede ka man niya ka session, pwede ka tawag sang special session nga to appropriate your savings after December 30 noon time. So mga hapon pwede ka ka-call and then ipangatag mo dai. Kaya nasulod pa na siya sa na-declare mo na iya nga savings mo. So kung ihatag mo benefit sa mga tao, it's up to the mayor. Ang savings ina-advise sa din siya halin sa general budget sa isa ka calendar year. Yeah, oo. Kay para amo na siya nga ma-determine mo na eh.
sa expenditures mo da, ma-determine mo na kay why ka nagalastuan. So pag end of the year na may cut-off date na, pwede mo na siya ma-declare as savings. Oo. So Para sa mga position na funded pero wala mo ginfilapan. Pero usually, kada tuig ang isa ka syudad may ara gina siya mabilin nga pundo gikan sa iya nga general fund. Depende na sa imong programa. Oo. So I'm sure do base kung may ara kung ikaso magidway ta na abtan sa kalamidad na gina-convert ta sa calamity fund naton abi. Kung wala kalamidad, okay. Pero kung may kalamidad, you cannot even nga declare mo sa ibig, ipatupa mo gid sa i-implement mo gid. Kay may kalamidad. So depende na kung may savings ang imo nga lugar o kung wala. But I'm sure maski jutay may ara gid. Sa imo ba silang yabi sa imo eksperyensya bilang city mayor sa una sa Lakaluta? Tatlo ka tuig na ako experience gi kuya may savings. Every year gid. Kada tapos tuig may ara gid. Oo. Kag isa pa daw ginapaminsaran mo iya nga kinahanglan may savings siya kay hindi mo mapaktan kung ang ako niya hingapos iya nga mga inadlaw sa Disyembre. Yeah, ang ako niya Bumbo Daniel nga tan-aw nga may savings kita. Is because nga para may plabuton ang tao. May plabuton ang aton nga mga empleyado. So mo na yung inatan-aw ta kung Disyembre, especially end of the year. Okay. So amo na gina-refer mo kagina pagkatapos na after December 30 deklarar abi nga may savings nga nabilin. Savings. Kag pwede posisyonan nga gamiton ang savings nila. Di pangatag mo sa tao kung wala ka kapangatag. So kung kapangatag ka, so far at least may ara sila additional bonus. Pero sakto nga time pagka siling abi December 30 holiday man pwede man na makasesyon. Well, it's up to this ang kunian kung holiday ka kag may emergency ka kung kinalanon gid special session ka mo. May man niya pili na yan special session kung holiday ka. Okay. Sige. So kung urgency. Mga kung casual urgency ang ginatawag. Kung wa gidya sang sipot-sipot gidya gali ang savings ang isa ka LGU kag may ara dapat nga tagaan sang kangay sini mga gultada lang may ara sang instruction ang Malacañang mga tag sang gratuity pay. Di wa gigali sang nga kwaon kumbaga muna nga sipot-sipot gid. Hindi man na silingaway sa kwaong kay I'm sure may kwaong nila siya. Kay kung hindi nyo ma-reach ang 5,000, i-prorate mo lang na may pwede mo na gani ko hasta sa 3,000. Kaya nun mo na kay wala. No? Iwagi gani ko, no? That's why nga tag 25 kilos nga bugas. Okay naman na. Ang importante may mabaton price. Importante may mabato ng tao. Ako yung sa una, gambal ko sa empleyado kung wala. Ako yung gambal ko yung sa una, yung liko kung wala ka mo mabaton, prinda ko niyang City Hall. Basta kantuan nyo lang kuya sa prisuhan kung may magpahilaan. Pero may man matabo ang kakay si pa. Basta ipanagtag kuya sa tao. Hindi man ay magkatus bulsa ko. Ayo. Ate, sige, Vice, ang importante, ara sa insakto nga direksyon dalagan sa probinsya. Sa amon niya management niya namon tandem ni Gobernador Bong Lacson, rest assured yang bantayan sa mayo ang pundo sa probinsya kag i-spend more sa proper way ang budget kay may mga priorities man ang aton gobernador. Sige, Vice, salamat gid sa imong oras kag advance Happy New Year. Happy New Year. Salamat gid. Happy New Year. May God bless us all. Si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Iti ang sunod sa Bacolod. Pero gahamba. Ay iniya sa base lang sa experience ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga nakaagiman na City Mayor sa Lakaluta. Nga do ka imposible abi nga matabo nga wa gid sang mabilin nga budget nga pundo ang isa ka syudad. Do kay may ara gid na mabilin nga pundo. Pero tiba si
sa syudad sa Bacolod basi ang nabilin guro pwede lang gid kagamay ngayon saktuhan lang ibakal sang bugas sa NFA kay makapanghatag sang tag 25 kilos nga bugas sa mga job order casuals, no? May explanation karon Banwa ang city administrator sa syudad sa Bacolod kung nga ang hasta lang gid sa pagpanghatag sang bugas ang masarangan sa syudad nga hindi pareho sa probinsya sa Negros Occidental nga okay na to ya. Inog panghatag na to ang tag 5,000, may araman tag 2,000 depende sa kung ano kalawig ang iyang serbisyo sa probinsya sa Negros Occidental. Ara na aprobado na to ya. Ti ang syudad sa Bacolod aprobado naman. Galing way ta si may mahimo kung alang-alang tama na pugaon nga naubos na puga ang kung sa baga sa linabhan na Bumbo Grace. Do napuga na blatudo, way na sang pulugaon. Bisan pugaon mo pa ya, way na si may magguangan, way na sang duga. Ikaw na yung ikaw na magduluga sang puga. Okay, way na ganyan pulugaon. Amo na kuno ang syudad sa Bacolod subong. Wala gid si may nabilin. Iplastar naton no, kag ipakita naton ang record. Ano ang natabo? Nga ang pertigid kadako sang ano pa ginubos gid sang nagligad nga administration now. Ang kwarta na paano gingasto ini? Isa-isaon ta ni Bik kag usisaon ta. Kundi nagkaladto ang kwarta sa syudad sa Bacolod nga ang way na kuno karon si may nabilin nga kwarta. Kay kabudlay man na nga maghuhuo lang kita magpati lang kita nga way na si may nabilin kung wala si may pakita nga record dira data nga amo niyo sang pag-entrada sang first quarter of 2022 ang general budget abi ang budget sa syudad sa Bacolod sa calendar year 2022 amo ni kadako amo ni ang mga pagagastuhan may amo ni nga pundo nga standby nga pundo first quarter amo nang gingastuhan second quarter amo ni kay ang pagkambyo sa administration kundi nagkuan pa man June o January, February, March, April, May, June. Mga kuan gid, duha gid ka quarter, di tunga-tunga lang sang tuig 2022 ubos gid kwarta sa syudad. Nga pag tungtong sa third quarter kag fourth quarter way na ya sa surplus. Way na sa surplus mo. Ubos gid. Ano natabo paano king gasto ini nga bobo araw-araw na nga dako ing kagastuhanan sa syudad sang first kag second quarter raw. Nga tunga-tunga pa lang sang calendar year 2022 wala na sang kwarta ti tanong na pag-abot subong sa December kay nagmando ang presidente nga tagaan sang gratuity pay ang mga nag-deserving ang mga nagtrabaho sa tagsay ka mga LGU mga job order casuals man na or mga contractual workers basta nag-render sang trabaho, sang serbisyo, dapat magkabaton man sang insentibo, may mga cash incentives ng mga pagabatunon. Huy ang pako sang taga-syudad, kay waay nagili si may nabilin nga pundo. No? Pero ako apisan pa nagambal kita nga huy ang pako, pero sa gyapon pasalamatan naton kung ano lang ara, ti anong tanabi karong kay nabutang kita sa Rimalaso, na di malasan kita nga way naginsang may nabilin nga pundo. Di kundi bakal na kita buga sa NFA kag among ipangatag 25 kilos tagsa ka mga job order casuals kag mga contractuals. 25 kilos dito nga sa sako man ayawat pa man sige lang ipa-explicar nato ni di kay makuha kita sang report ni Bumbuan. No, may kanta na sa sining nasambit yang unahon ko lang siguro sa Bumbuan Bumbo Grace no balikan ta lang ka karon no kay parang isugpon ko ni ang report ni Bumbuan kay may interview siya sa kay attorney Magari ang aton nga city administrator kay may ara sang explanation ko nga ang bugas lang ipanghatag. Kung sa bagay, hindi ganita makasiling nga bugas lang, kay bugas ya. Bugas gid. Importante nga nakatamang bugas atong nga kabuhi. Sa mga Pinoy, hindi yan mabuhi kung hindi makakaon sang kanon. No?
Importante gina katama ang bugas. Kung sa bagay, yung tagaan ka kwartay, baka mo nagyapon bugas. Ano yun, hindi ka na kinalan sa kwarta kay hindi ka na magbakal sa bugas. Kay may ari na bugas, 25 kilos. Sige. Ari sa pegalin niya si Bumbuan. Bumbuan, please come in. Bombodan, ongoing subong ang swelduhanay no sa mga job order casuals ang syudad sa Bacolod. Ini ma-overtime sila sa kay Attorney Pacifico Maghari until December 31 no noon time. Kay suno sa iya Bombodan kundi may ara ang iban to nga nagreklamo to bala nga wala maswelduhan until nagsulod 3 ka bulan no October, November and December. So hambal niya subong ang Treasurer's Office, halin sa accounting, ang tanan nga mga departments, balabawadan nga mga involved, hagahapod gani, or nag-abihan to gani, no less than si Mayor Albi Benitez, nag-check dito sa Treasurer's Office kung bala anong rason sa mga delays, no? Kaya nakalabot man sa iya, sa kay Attorney Maghari nga sa mga reklamo nga may mga delay bala sa sweldo sa mga job order casuals. So amo na ginmando iya sang alkalde nga instruction na dapat ining mga 3,500 ka mga job order casuals mas swelduhan gidya before the year end. Kaya pwede man lang tani let's say ang this yes. Subali ini nga mga swelduhan amo niya ang mga job order casuals nga may mga appointment niya. Yes. Amo niya may mga appointment. Ang atong mga nagreklamo sa nagligad diyan wala toy appointment nga nag-volunteer toy ha. Oo. Kay even ang may mga appointment, may delay man sila bombodan. Oo, sa ilang sweldo, no? So, amo na nga dapat until December 31 mahatag ang sweldo. Amo ni sila ang natalana man nga amo man sila ang recipients ng 25 kilos nga rice, no? Yes, ang recipients ang dito sa ilang nga sweldoanay. So grabe may picture ganito si Mayor Albi mga may isa kuambala sa Facebook sa social media kag may bato wall clock nga nagapakita nga alas 7 sang gabi na to. Oo, nag-overtime. In fact, nag-overtime ba na bombodan. Ang picture niya nga si Mayor Albi ara sa Treasurer's Office kag may wall clock nga may nabutang to alas 7 sang gabi. Why niya ginhungod ha kay ang wall clock ara ginaday iya nga posisyon kag why na sang iban niya nga posisyon nga o kun why na sang iban bala nga anggol nga sa diin do may ginapirman to si Mayor Albi, no? Hindi niya ginhungod ha nga ginpicturean si Mayor Albi nga dala ang wall clock nga may alas 7 ha. Oo, pero gabi man gid na bombodan so kay Attorney Maghari siguro na dala why ta kay balo no. Pero nakita dira ang oras. So, kay gabi man gid na siya nagkadto no para kay tungod ni sa mga bala na gusto niya makita kung anong sistema nga ka-delay amo na siya nga ang iban wala pa na swelduhan. Pamatiyan ta bala bombodan ang kabahin sa ato niya nga interview sa City Administrator sa siyudad sa Bacolod si Attorney Pacifico Maghari. Damo-damo na gid ang process. Ginatapos lang may proseso from budget ang pondo gina-appropriate tapos ang accounting gina-audit. So ang headcount namon do dako na gid I think we're looking at 90% already. Pila na percent, Attorney? We're looking at 90% nga na-process na. Ang ginaidiyahan na lang subong nga may sufficient cash sa treasurer. So ang sufficient cash nga ini ang payout is bala ginapreparahan na kahit hindi sa gusto maglaba ang pila, hindi sa gusto magayan. So we have actually overtime sa treasurer's office until tomorrow. Okay. Up to 31 in the morning. Parang so we have about 15 tellers na gina-deploy para nga mas dati ang releasing. So meaning before the year ends yata nan gidya maswelduhan na up to December nilang appointment.
amo gina siya miss ang target except nga kung may ara na nga nagka-issue ang appointment or nagka-issue ang documentation, we're leaving some allowance on that. But other than that, tanan gid ang nilagda si in fact si Mayor gid na nga mo ikatuan ni yung accounting, the treasury, kuntiin ang process. So we're talking about an old process pang ginantaw ni Mayor but needs updating na to be faster. May system na magit siya mo, may system issue magit nga we feel So, si Mayor na mismo ang naghatag directive attorney. Miss Ann, Miss Facebook post. Yeah. Naging mismo doon. Ito na, naging ni ang tawag na carving. Ni tawag. Shagid. Para makita niya. As in yung kada staff, ang mga critical process. Analyze yung system and how to make it faster. So, assist ba ito sa namon? Siya on the ground, nakikita niya ang mga departments na I think it's the first time na isa-isa yung department Oo. Kaya siguro, attorney, may mga na-receive man siya nga may ara pa, wala na swelduhan, mga amo man sina, siguro, attorney, no? Looking at delays, looking at nga mga system issues, looking at mga possible nga mga banda ng backlog nga. Yes. Pero attorney, klaruhon ko, amo gid ni siya ang 3,500 ni nga mga JOs ang swelduhan. More or less, ma'am, muna siyang figure ng 3,500 may set pa. Oo. So, attorney, atong iban, tuya nga kung wala kay appointment, definitely. Kung wala ka nakaperma ng mga waigid tuya, attorney. Volunteers na ato, ang iban, amo na siya, ma'am, ang iban, kasi makakuha man appointment, case to case ni siya yung review, tapos amo na siya base ang ma-delay, kasi ang na wala pa mo. So, may ongoing sa validation kung sino magiging nagtugaan sila, ubra, at kung ubra sila, pero nang based on the cut-offer end of the year, kasi hindi na sila kayo nga daw. Pero attorney, kung nakaperma ka na tanan appointment, may mga DTR ka na, amo nang gina-process nga ma-release until sa 31. Yeah, kay ang klaruhon kami sa I'd like to take the opportunity. We're talking about up to December payroll. So, usually, ma'am, ang 32 days na nabala per work month, the following month, maginayang bayranay. So, technically speaking, ang December, January, maginayang bayran. Considering nga na-delay ang ila October, November, doon mo mali siya ang aton nga pampamaswa nga paapas ng mga JOs na nga even January, December na siya ingagaw. Including that in the target this week. Okay. So, hasta nagali December nila nga trabaho. May ma'am, ang December, amo na ginistorya to subo. How about naman niya, kundi ang bugas niyang ihatag para sa mga JO, no? Okay na, ipanghatag. Saan o ni ipanghatag ang bugas? Nang gina-check ko to subong ang sa quad, na-endorse na to ni Mayor sa sa aton ng mga procurement. So, ang instructions actually is before end of the year also. So, gawin ang announcement kay ang procurement to sa Mayor's office ang process. Pero bugas lang gid niya attorney hatag, no? Wala yung kwarta. 35 kilos, ma'am. Oo. Kay ang iban, ang ginambal, gina-compare nila to sa province, ang JO sa province, attorney, may cash sila ya. Anong rason ganit niya sa city? Kay wala kita enough fund? Bali, ma'am, ang natabo diri is, amutukin explain man ni Mayor sa team kapon. When we started, we are left with half of the year, medyo tutay na lang nabilintang allocation. The situation is we have to look at it holistically. So, first 6 months of the year, nang dako magidya nga budget ang nagamit para sa JO. Pagsunod ni Mayor Albi sa starting July, December, it's only to work with lantaw na mo 1/3 of the budget left. So, considering the needs ng aton mga departamento, ang needs ng mga key offices, there was a need to find a way na madugangan ang JO kay parang ng efficient at functioning din ang aton city government. So, amo to ang planning na instead of
payrolls as we can Mm-mm. rather than jutay lang maka-receive ng gratuity. Mm-mm. So, Mm-mm. gin-prioritize nga i-maximize ang masweldohan ng GOs nga ginpangdugangan. Okay. Sa budget kulang-kulang magipagsulod yan mo. Okay. Mm-mm. So, amo ng explanation dila, attorney. Yes. Okay. We prioritize that one. Oo. Hiring more GOs rather than giving the existing GOs the Mm-mm. gratuity bonus. Okay. Attorney, lastly, ano mensahe mo, attorney, sa especially no sa mga job order casuals nga wala pa sila nakabaton subong sang ila as of this time no sang ilang sweldo? Nang kapasalamat ito no sa tanan nga GOs ta pasensya kay hindi kami nga medyo nang ayawan talin Christmas. So thank you sa patience yo kinahimo gitanan ng government nga masultuhan kamo ingagaw. In fact, no less ang atong pinalangga ang mayor na nagkatugid sa mga departments like accounting para nga ma-expedite. So, ingagawon tagit ang aton nga payrolls. We will be open tomorrow, December 30 and even December 31 sa aga kung kilanlanon para maakomodar ang sweldo sa tanan up to the Buwan. So, Bombodan, amo na ang explanation sang city administrator. Buwan, gin-prioritize ang sweldo sa mga ginpanghari nga mga GOs. Oo. Oho. Amo na siya So, kay para nga mataganta ng sweldo ang mga GOs, amo to gamay-gamay na gilang kayong bilin. Iguan na lang sa pagbakal sa bugas. yes, paguan sa nabakal nga bugas and then ang numbers ng job order casual Bombodan muna 3,500. So, kumbaga ang fund limitado no sa siyudad sa Bacolod amo nang ilang explanation. That is why nga ang gratuity pay ang ihatag diyan sa mga JO ng bugas no nag-alokar sila 6 million nag-supplemental budget sila sang 25 kilos nga bugas kada isa. So idungan man ni Bombodan ang ilang sweldo hasta sa Sabado kung gina-process para masweldo na sa Sabado kag kung hingagaw man ang 25 kilos nga bugas before the year end. So, Bombodan ngagaw ang sweldo gidya bumbuan kay ang ang bugas kung madili na siya kung ihatag na sabay January okay pa na kay for sure ang tag sa kapanimalay may bugas na to. Yes. Oo. Amo man na pagka January manugbakal naman sila bugas, hindi na sila magbakal bugas kaya nang bugas nga parang tinigangon. Oo. Gani. Oh. So, amo na Bombodan, no? Ang kinanglanon galing nga punto mga around 15 million na bumbuan kay daw amo to na basta gina sa kay Vice Governor Ferrer kay daw amo man lang kadamo ang GO sang probinsya kag syudad. Sa syudad. Ang ila to ginaprubahan yang pundo para ipanghatag sa mga casuals kag contractuals. Do mga around 15 million. Oo, dako siya Tiyang naaprubahan sang Bombodan, no? Nga tayan nga supplemental budget. So, amo nang allotted para sa paghatag sang bugas para iya sa mga job order casual, no? Namin maisa-isa gid nila kag ipakita ang kuambala ang sumada total para mabalanta kung paano gingastos ang nagligad nga administration ang kwarta sang syudad sa sulod sang 6 ka bulan. Kaya ti 6 ka bulan mo nga sa previous administration pa ang syudad sa Bacolod. Ti ang pagbulos ni Albi sa bilang bag-o subong administration, 6 pa man ka bulan man daw nagtinungaay sila sa isa ka kalendaryer. Para mabalanta kung sa di nagkaladto ti ang pundo sa syudad nga hawkam nga pag abot na sang second to sa pag-abot na sa third kag fourth quarter sipot-sipot na gid. Oo, kay amo to last time Bombodan, no, nagpangita sila gani sang mga numero to sa mga job order casuals kay ang ginaspend for job order casuals is saan ka damo, it's like kasulubra Bombodan, no, ang numero matag ginatanaw to sa kabilog, no, that's why damo na swelduhan. Gusto ganito nila ma-account ang ticket sa resin-o. Ito, inablang isa-isa git kumbaga ka ba so may mga ghost pa nina paning daw mga amos nila ugaling tiway naman sila nakakuha sang kopya. Tapos ang inang way na naga-provide sa mga dokumento pasakaan ta kaso
Kay kinamatarong tanay nga may baluan kung paano gingasto ang kwarta kag kung sino gida ang mga dapat nga swelduhan kay halin pa sa una ng issue nga mga ghost employees, ghost job order casuals, mga job order workers, mga kung sino-sino pa lang ginaswelduhan. Parang once and for all, kaangkon kita yasang kuan balasang insaktong nga informasyon, may ara kita sang insaktong knowledge kung paano gid na ginagasto sang syudad ang kwarta kag kung sino ang dapat nga magapanabat sila dili kay kung mapamatud-an nga may mga ghost employees, may mga ginaswelduhan nga wala man ang tutuod way man ang aktual yang personalidad nga nagatrabaho. Tibiya pa sabtuntan dapat magapanabat kay nagabalik-balik lang ini nga sistema. Kay bisan pa magkambyo pa sang administration kay wala sang maigin pangpasakaan sang kaso sa next nga administration amo nagyapon ang himuon damo gyapon mapalusot na kay masiling man nga makalusot man gyapon na way mas may nakasuhan do mo na ba dapat tagaan tagin leksyon na bumbuan. So far sa Subong Bombo Dante wala naman to may regarding sina bala issue na sang last time to bala nga kadako sang pundo nga nakuha sa previous nagday down naman dayon ang issue sa mga pagpang-recall sang mga casual employees kag daw nagday down naman lang to dayon ang hindi paghatag nila sang previous administration sang kopya sang aktual nga mga ginapangsilduhan daw ay na pagkatap una lang nga daw huro-huro nga kwaon gid ti Subong way naman ganito. Dapat kung anong nasuguran ta kay amo nang aton yang gustong himuon tapuson tagid blayaw kay kabudlay na yang sige lang ta ang guwa sina daw haom-haom lang ta niya siguro may mga ghost employees ni siguro amo ni kagiging gasto amo ning kwarta pagtunga-tunga sa tuig way na kwarta ti paano ging gasto din ging gasto na kay pasabtuntang dapat magapanabat bumbuan. So, as of now, ti amo na Bombo Dante, why to may napasakaan sang kaso. Pero ang na-discover nila dito nga suno to balasan tiligtan and Mayor Albi Benitez nga dako ka nga spend for para sa border casual at nagmando siya sa administration na kung may mo i-review kung pila lang pwede ma-hire, ano lang dapat nga i-hire. So, Subong ang syudad currently kag sa budget pagid nila 3,500 sa mga job order casual nga na-hire sang syudad sa Bacolod. Sa nagligad ka administration na bumbuan may ara ka record kung pilagid ka bilog ang mga job order casual? Bombodan wala to sila may na-produce to nga record no kung pila. Amo to bala kay de bala nag-attend kita to sa transition. Ang accounting, ang treasurer ug gatuduanay kay wise sila copy nga bilin. So, asa nga wala na mahibaluan kung pilagid ang numero sang job order casual. Di ba sa Treasurer's Office na magagitan nga sweldo sa mga job order nila, casual? Ang ila to rason na pasa na nila to diretso sa audit, Bombodan, kay isa lang ila kopya. So, audit, oo. Amo na. So, that is why to not place. Amo na kay-diid sa accounting sa aton nga gobyerno. Amo na kay-diid sa mga pag-inventory sa tanan yung mga personnel. Tapos lutsan pa? Tapos why na sila kuno copy, amo na itong ilangan na rason hasta nga tinaligaran na siya sa pila ka bulan. Grabe ba daw bahol daw bahol pa sa mais bilang nga gingaling isa pa lang kaagi bilang nga gin pangbuka na buka pa lang wala pa mapino bumbuan. Amo tong ilang rason kay para kita sa to Bombodan no during that time sang nag-transition na ginapangita ning kopya ng mga dokumento nila nga may kulang to bala sa turnover nga to Bombodan no. Anyway, amo na Bombodan ang pinaka-latest Subong last days ang trabaho pero again no at tapasa noon time ang Treasurer's Office para sa pag-akomodar ni sa mga masilduhan nga mga job order casuals. Bombo Daniel, amo ni so far ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang Bombo hanay sa udto ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Ansindol Sorilla, report gikan sa Bacolod City Government Center.
pagbulos ni Mayor Albi Benitez bilang local chief executive sa siyudad sa Bacolod, ti kundi damo to pinang questionable sang mga ginpang question sa previous administration. Dala na gani ang hiring sa mga job order casuals, mga casual employees sa pagkadamo-damo. Ti dapat ang aton nga challenge sa administration ni Mayor Albi, piliton tagidya ang mga arad na nagatrabaho sa City Hall or nagatrabaho da sa government center nga ipaproduce gid ang tanan nga mga dokumento. Kay hindi tani matadlong ya mayor kung una lang ang kasaw tay nga magsiling daw gahuro-huro kita nga tinluan naton ang sistema sang syudad kung wala kita sa may ginsampulan. Pangsampulan tani ako yaway ko sa siling ako nagakomentaryo kun hindi nga nagakomentaryo ko kay pakamalauton si Mayor Albi or pakamalauton si Mayor Bing. Ikay ang ato mambalang lakat sa panggobyerno tadlungon tani nga ibutang ta sa insakto nga perspektibo ang dalagan bla insakto nga direksyon. O tikon may mga kung may mga ginakomentar kita diri, hindi ya sila nga pagpakamalaot sa isa ka personalidad kay daw pamatyagan ko daw may ara gid nagalangot ang buot kay kuno daw ginabirada tagid si Mayor Albi. Way tayo gabirada kay Mayor Albi. Kung nagamuno ka man yang kung amo nang imo yang pagpati, ti kwan kay daw bata jutay kaya nga santulon kay imo ya. Nga masiling kaya nga daw ginakomentaryuhan tagid si Albi. Tiya, normal na niya magkomentaryo, Ti ano gali ang butsi ganun, dayawon talang nga dayawon, hindi tayo hindi na tanan-tanan, papandayawon ta na lang. Ti para abi sining pagpangatag karon sang bugas nga tag 25 kilo sa mga job order casuals kay imbis nga mga tag sang tag 5,000 pesos nga cash or 2,000. Di alang-alang mahipos lang ta sila diri kay baloy ang mga katawan kung ano gid ang matudtuon nga rason nga ang mga tag lang sang 25 kilos nga bugas. Ay ang utok tablaya nga kay daw may ara dira nga daw nagaalboruto gid kay ginakomentaryuhan ang pagpangatag sang 25 kilos nga bugas. Way na ginapakakomentaryuhan, way na ginpakamalaot da. Ginapamangkot ta lang kay gusto daton maklaruhan, gusto sang katawan maklaruhan. Ano ang natabo nga 25 kilos nga bugas ipangatag nga ang probinsya may tag 5,000 to kag 2,000 ipangatag. Ti ang sabat ni Atty. Magari nga tiyan mo na wala na sang pundo ang syudad. Hindi na makaigo kung manghatag pa sang tag 5,000, tag 2,000 sa mga job order casuals. Ti nga wala na sang ipangatag. Kay way na kuno sang bilin nga kwarta. Ti sukton ta nga previous administration nga way na sang bilin nga kwarta. Amo nang punto da. Ti kuway tanigin talakay ning 25 kilos nga bugas pangatag ni na nagwa na ang isyu nga parte sa kakulang sa pundo sa syudad kay pagbiya ni Mayor Bing way na sang pundo kuno day. Tika kung wala sang pundo kag gahawot-hawot ng kwarta sang syudad sa Bacolod sa kambyo sang administration, sukton tang dapat nga sukton. Ginano nila pagasto ni. Di ba? Hindi tabla magpayaon la, magbata jutay nga mapaminsaron ta. Nga dayon tayo ka pulo pangutos da. May mga nagapangutos da mo kay daw ginatalakay. Tani daw ginapakamalaot si Mayor Albi. Why ni ginapakamalaot si Mayor Albi? Basing imo yung pagkaintindi mo na. Kay siguro ka kurto gidya sa utok, guro sang tawo iya nga daw nagaalburuto kay ginapakamalaot kuno si Mayor Albi. Ngaw, dumano kay Mayor Albi, dilapit tong buli niya bla. Why tayo nagapakamalaot kundi ato diya amo ni, no? Ang 25 kilos nga bugas daw na tingala kita nga amo lang niyang ipanghatag. Kay ang mando sa Malacanang, tagaan sang cash incentive sa mga job order casual, nga not more than 5,000 and not less than 2,000 pesos, depende sa kalawigon sa ilang serbisyo. Di hinali lang, ang probinsya niya, okay na, kaprobar na kita nyo, banwa, nag-interview kita sa kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. Confirm na to yan, aprobado na sa sesyon. Do pila to, do 15 million to, batian nyo to, 15 million tong hambal niya.
15 million ni aprubahan. Kaya may araya pundo, may surplus yung probinsya. Kaya mo na ngaging kumparar, nga probinsya, hindi tama na malikawan, nga magkumparar kita, hindi ba? Sa nag-alburuto, daraway gidya sa imo nga kabuhi, nag-abot ang punto nga nagkumparar ka man, nga si kwanto ya mo ni, kita ya mo ni, hindi ba? Nag-abot man sa punto sa kabuhi mo nga, hindi ba daw nagdamo ka man gani question sa gobyerno? Oh, kaya tungod nga, kung makita naton gani nga daw may kinalain nga daw hindi amo ti simpre nagka-question kita kay ang inayang mga utok nga kasami naga-question amo nang utok nga gusto makaibalo kung anong matuod kay the moment nga hindi ka na magpamangkot, the moment nga maghipos ka na lang, amo na nang sugod nga ikaw na mismo nagdingot sang imo kinamatarong. Oh. Sa tion nga hindi ka na magpamangkot, sa tion nga maghipos ka na maghuo ka na lang, amo nang tion nga ginpanugutan mo ang imo nga kaugalingon nga mangin ulipon. Hindi ba? Mangin ulipon. Di dugay na kita nga nangin ulipon sa una, subong mapaulipon naman kita. Kay tungod lang yang sa ginatawag yang personal naton yang kuanabi nga convenience, mapaulipon na lang kita. Di iway man sa malain na magpamangkot da. Nga kay magkumparar nga ang probinsya nagatag sang cash, ang syudad ya 25 kilos nga bugas. Kagula man kita magsiling diriya nga waywa nga nano ni ginbuyayaw na nato ang syudad sa Bacolod kay nagatag sang 25 kilos nga bugas. Kay nagambal gani kita nga bisan ano man ang yatag sa aton, bisan ano man ang babato naton, kwarta man o kung bugas, 1 ka kilo, 2 ka kilo, 5 ka kilo, 25 kilos. Pasalamatan ta na kay grasya na ginatag sa aton. Oh, pasalamatan ta kay grasya na ginatag sa aton. Sino man biyang nga taho nga tagaan ka na, mga kiga pa? Ha? Saka ungrateful sa imo yang tagaan ka na gani. Mamuyayaw ka pa kay tagaan ka, kay hindi ka kontento, kay kulang. O galing na mangkot kita. Suno man sa palamangkotanon sa mga job order casuals, siya nga ang probinsya to, yang nagatag tuya kas katag 5,000. Kaya nagatag tuya sang kas nga may hindi magnubo sa 2,000. Nga ang syudad 25 kilos ng bugas, tiyan mo na gintalakay naton, tigin-explikan niya to ni Magari. Pero may ara yung nag-alburuto na to, kay ginakomentaryuhan ko si Mayor Albi, ay naano nga utok ni man? Ha? Ano utok ninyo na yaman? Hindi na ginigali ka mo gusto yan nga makabati nga may jutay yang nga mamitlangan ang ngalan ni Albi. Do pa matyagan ko yan daw, grabe yung kakulba nyo kay Albi. Ano, do pa matyagan nyo daw, ginapaka-Diyos nyo si Albi. Daw kulang na lang magluhod ka mo, magdilap siya nga tiil. Ano man, hindi kita magkakuan sa mga arad sa palibot ni Albi. Hindi ka mo ya siling nga maglalain da yung masiling nga ginakomentaryuhan to ni Bumbo Daniel si Mayor Albi. Why tayo ginakomentaryuhan diya? Why tayo ginpakamalakot Gusto talang niya nga klaruhon ng tanan. Naubos ang previous administration ng kwarta. Sige, ipang retrieve ta ng mga records sa government center para may balanta kung din tuging gasto. Kag kun ang paggasto hindi santo sa kasuguan, kag illegal ang paggasto sini manabat ang dapat manabat pasakaan ta kaso. Kaysa sinalang nga pamaagi sa pagpasaka sang kaso, makangkong kita sa hustisya nga mga taxpayers, nga ngaton nga kwarta king gasto sin sakto. Nga hindi yan nagsulod sa bulsa. Ang kwarta ngalin sa kaban, wala ginkuha sa kaban kay para magsulod sa bulsa sa iban. Aw na punto naton dira. Banwa, abi sa inyo yung pag ino-ino. Kung wala tanigin dala, ining nga isyo, ining pagpangatag nila sang bugas nga 25 kilos kada job order casuals, tinay baluan ta nga, why nagali pundong syudad? Why? Di ba? Why ta may baluan nga mo galing isyo, amo galing rason nga ang
Nga tag 25 kilos lang nga bugas. Kaya ang ilang nabilin nga pundo nga pwede gamiton mga around 6 million lang. Di magamuni ka na mo mga 3,500 ka mga talagaan nga hindi magkitanan ni 5,000 ginayatag. Hindi siguro makaigo ang 6 milyones. Kaya ihambal ganito gina ni Vice Governor Ferrero, 15 milyones ang ginalokar nila para sa probinsya para mag-atag sang cash incentives, mag-atag sang kwarta nga ginatawag ini nga gratuity pay. Di ang sunod sa Bacolod 6 milyones sa kilang bilin. Anong trabi karon kay 6 milyones na bilin? Alang-alang man na itabunan ni Albi sa iyang personal nga kwarta. Alang-alang yang si Mayor Albi sila maapuno sila. 6 milyones na lang ikuno yung nabili nga kwarta. Ang pamangkot, paano gingasto sa nagligad nga administration ang kwarta? Nga ang 6 milyones na lang ang surplus. Kaya dapat na kadako na surplus iya kada tuig sang syudad. Kada LGU may mga surplus na sa mga kabanwanan. Ganun siguro mangita ta sang ilinterviewon nga iban nga mga banwa abi sa dason. Sa buwas abi. Tanawon tato kung ang ilayang nga surplus makaigo man sa pagpangatag sang kwarta, sa pagpangatag sang gratuity pay sa mga job order casuals. Kaya sa akong pakintindi ang kalabanan ganit siguro din ang mga GO sa siyudad sang Bacolod subong kwa naman ni ba daw bag-o man ni ganiguro na-hire kay halos ang nagliligad to yang nga mga GO. Hindi ba wala na to? Kay pag-change sa administration, dula man to sila. Hindi kayo magaling guro tama kadako ang pag-bayran sa atong syudad sa Bacolod. Mga siguro kalabanan nga magabato, siguro tag 2,000 guro. Di galing kay base sa sumada nila, hindi gyapon makigo. Bisan tag 2,000 lang ipangatag sa 3,500 ka mga job order casuals. Kay tamo ni 6 milyones lang gani kuno banwa na pili na mutong ginaprubahan nga budget nga pundo santo mga kabiyanan sa available fund. Anong tanak karon kay tapos na naubos na ng persa ta sa puga way nagidjas may nagagwa nga duga. Anong tanak karon? So sa mga kwandra, sa mga nagapangutos dira, ambot kung nga ang nagapangutos nagasipsip sa kay Mayor Albi, bisan ni ka naguro magsipsip sa kay Mayor Albi daw. Goods naman kamo yan ni Mayor Albi. Waya sa siling yang ginatirada naton di si Mayor Albi ang sangsanulan na yang ginatirada ko si Albi gintirada ko siya below the belt. Nga gintirada ko pagkatao niya nga ginambalan ko siya nga wala nga mayor nagambal ko siya kay Wayman. Wait tayo nagambal sina. Pamati bla kamo sang insakto bla. Ano abi kay nga ang nagareact kamo sang kakay sina kay ang inyong reaksyon base sa kung paano kamo ginsugiran. Hindi ya sa base sa pagpamati nyo dire. Pamati bla kamo sa insakto bla. Siguro sang klase sang una nagakasiro kamo mag-exam ay. Kay way kamo nagapamati mayo sa ginalecture sang inyong teacher. Kaya kung nag-lecture siguro ya kung ano-anong ginapamatian nyo tapos kung anong gintayop sa inyo amo na yung patihan nyo kundi sala ang inyong pag-answer sa test paper. Ayo, Happy New Year. Happy New Year sa mga nagakwanda, nag-react na. Happy New Year. No? Tiyan mo na to, klaro na to yung explanation. Ang challenge ko sa city administrator kaya ito ni Magari, sir, ang challenge ko mo ni, i-retrieve ta ang mga records nga available. Bisan hindi pa available, we will see to it nga mangin available. Kinahanglan i-mando tagid nga mangin available ang ini nga mga records by hook or by crook. Kay iniyang pag-demand nga mangin available ang records kinamatarong tani. Nga mangin available ang records. Nga nagapakita kung paano gingasto sa nagligad nga administration ng kwarta nga ang 6 milyones na lang ang nabilin. Amo na
Kay para nga may ara kita sukton, kag kung may dapat di man pasakaan kaso, pasakaan tasang kaso. Oh, klaro na tada? Oh, sige. 38 minutos na kaligan sa tag ng alauna, magabalik ang inyong palatuntunan. Pagkaligan lamang sa pinaka-importante nga mga panumdum. Standby. Isa sa mga nagapanguna nga problema sa ikayong lawas subong nga panahon amo ang HIV kag AIDS. Ano bala ang HIV? Suno sa Center for Disease Control and Prevention o kon CDC, ang HIV o kon Human Immunodeficiency Virus isa kasahi isang virus nga nag-atake sa immune system sang tawo. Sa tion nga hindi mabulong ang HIV, ini ang makatugas ang AIDS o kon Acquired Immunodeficiency Syndrome. Wala pa sa karon sang epektibo nga pagbulong sa HIV. Sa tion nga isa ka tawo ang may HIV, magapabilin ini sa iya lawas samtang buhi. Apang, kung mayara sa nagakaigo nga treatment, mahimo makontrol ang HIV. Ang mga tawo nga may HIV nga nagpaidalom sa epektibo nga HIV treatment, may tsansa nga mabuhi sang malawig, healthy lives, kag maprotektahan ang ilang mga partners nagikan sa infection sa nasambit nga balatian. Bantayan ang dugang nga mga impormasyon angot sa HIV/AIDS diri lamang sa Bombo Radyo Bacolod. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pag Narito na ang isa sa mga daily winners. Yari na ang ato ni kaduang winner para sa tulong 1-2 Panalo Part 21 promo. Ang aton nga winner, nagabanta ko, nagamonitor, gini siya subong mo. Taga Marietta Village, Talok, Bago City. No? Marietta Village, Talok, Bago City. Ang Yapro for Purchase, Ladies' Choice. Congratulations sa kay Lorna Pacto. Lorna Pacto sang Marietta Village, Barangay Talok, Bago City. Ikaw nga to ni kaduha nga winner. Gilawag naton 1:46 sabon. Kag this time mga kabyanan, yari naman kita sa aton nga New Year around the world. Bombo Radio Philippines presents New Year Around the World, as shared and told by our Bombo International News Correspondents. Okay, kanto naman kita karon sa isa pa kapungso diri sa aton rehiyon sa Southeast Asia, ang Socialist Republic of Vietnam, nga ang populasyon nagadangat karon sa 103.8 million.
nga mayoriya diri ang may pagtuluan nga ginatawag folk o kon Vietnamese folk religion nga ila ginatawag Dao Loong nga isa ka ethnic religion sa Vietnamese people. Ang nagadason diri amo ang mga Vietnamese nga wala sang ginatuuhan nga reliyon. Ginadasnan ini sang mga Buddhist kag nagapang-apat ang mga Kristiyano. Ang Vietnam, mga kabumbo, may capital city nga Hanoi, kag ang largest city sidi amo ang Ho Chi Minh City. Ang may unitary Marxist-Leninist one-party socialist republic nga panggobyerno kung sa diin ginapamunuan ini sa ila General Secretary nga si Nguyen Phu Trong kag sang ila presidente nga si Nguyen Xuan Phuc kag Prime Minister nga si Pham Minh Chinh. Samtang nakibalo bala kamo nga may kaugalingon man nga New Year Festival ang mga Vietnamese, ang ila Vietnamese Lunar New Year o kung ang ila ginatawag Tet Festival, kangay man sa kadamaan ang New Year celebration sa Vietnam, ginalakipan sang pagsinadya sa mga pumuluyo sa kadalanan while making loud noises. May pinalupok man sila, pinagi sa firecrackers, mga drums, bells, kag gongs sa piyak sang pagpati, nga pinaagi sa gahod, matabog ang mga malain nga espiritu nga dala sang nagahingapos nga tuig. Sa ila pagparada, nagasuksok ini sila sang mga maskara, samtang may naga-perform sang lion dances, kag bangod kay ang ila New Year Festival sa Vietnam, ang kadungan sa Lunar New Year sa mga insect, ang pizza sa ila New Year sa maabot nga Enero 22, tuig 2023. Samtang nagatinamyawanay sang Happy New Year ang mga pumuluyo diri sa ila national language nga Vietnamese nga nagasiling Chúc mừng năm mới. Watch out for the next edition of New Year Around the World. How the different peoples of the various countries of the world celebrate the start of yet another new year amidst the pandemic. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Minutos na bilin nga mga dangat kita sa tagnang alas 2, ginakulabos kita banwas ang oras diri sa ato ng pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Hanay Sondop danay na kita buwas. Upod sa inyo anchorman, iri si Bombo Daniel Lecciones. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Mga kabombo, sugalawon ta ang bagong tuig nga hilway kag masadya. Ini ang mga bagay nga ginarekomendar sa Department of Health para sa pagsugalaw sa bagong tuig. Magpatigayon o kung magupod sa community fireworks display. Magselebrar sa bagong tuig nga kaupod ang pamilya. Maghimo sa gahod gamit ang iban nga mga bagay kaangay sa turotot, busina, musika, lata kag iban pa. Magsinadya sa iban